mas happy. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05, Maing aga, Bacolod, Negros Occidental. Sa malamutan sa aton sining pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Sa ngalan, sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini, sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad sa inyo, tubtublas 9:15, sining nga adlaw sang Martes, yari na kita sa Marso 23, 2021. Pahanomdom sa gihapon ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental na paidalom kita sa General Modified General Community Quarantine, no? And wala pa gihapon sang patud atong pangayo or pangabay sang probinsya nga kung pwede ipaidalom anay sa moratorium ang mga nag-aalalabot diri sa aton mga kaksyon nga mga LSI, RUF kag iban pa. Amo man ang syudad sa Bacolod, no, nagaangan-angan man sa sining nga sitwasyon. Tiyan mo na kahapon na mention naton sa inyo nga didto sa Iloilo gindinay na sang National Interagency Task Force ang hangyo ni Governor Defensor kag Mayor Trenias sa sining kung pwede stop anay ang pagbiyahe sa mga utod gikan sa Luzon kag iban pa nga mga regions nga may mataas ang numero sa COVID-19. Last 8:06 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon. Ano ba lang dalag ko nga mga balita nga dapat naton hatagan pagtamod sining nga aga. Dire sa mga balita lokal mga kaaksyon, talupang don tani subong kay nagaproblema na kita sa kay COVID-19. May mga tawo pa action hands nga magpangkabalo magpang-into kangay sa paggamit sa mga pike nga RT-PCR test. Kon kabalo lang kamo nga amoni ang isa ka bagay agod mahibal-an ang isa ka tawo kon positibo o kon indi para malikaw ang paglapta ni COVID-19, may mga tawo paghihapon iya nga kabalo maghimo sini para sa ila kaugalingon nga konsumpsyon. Ti ang vice alcalde sang syudad nagpalayag action hands angay ni sa ilaya kasuhan gid kay base kon nahatagan mo ni san tsansa ang iban magsinunod man kiti wala kaso. Tiya mo gay manang dapat gid kasuhan gid way naluoy-luoy way sila gali naluoy ko galingon nilang kasuhan sila. Samtang ang iban nga balita lokal i-check naton karon ano balang komento sa iban nga public official diri sa Bacolod matapos nga tong mga gin-lockdown nga may positive ang ilang sini pamilya, way nagali sang batunon nga 6,000. Bangod nga wala nakapasa sa ngalan ang DSSD didto iya sa DSWD region kay naubusan sang panahon. Ti sinoning dapat masulon ta dire, no? Sino dapat masulon ta dire? Amo na lang ng isa bata, way natasang paabuton. Pero kumusta iya mga tawo iya nga nagproblema during that time naging lockdown sila way sila sang trabaho way sang ginakaon. Sorry lang, baunano man nga mga batasan sang public official taman kundi kamo kasarang sang trabaho nyo da ihatag nyo sa iban. Sa iban nga balita lokal mga action check taman karon nabing district engineer diri sa syudad sa Bacolod. Ano ba lang ilang sini mabulig sa tong duha ka mga nagkalamatay nga naaksidente dira sa economic highway sakop sang barangay Tangob, sining syudad sa Bacolod. Nagbinaliskad, nag-overshoot, ining duha ka motorsiklo. Butang naton abi madasig dalagan nila. Pero ano bala ang pwede mabulig sang district engineer, sang contractor dira? Ano balang pwede dira? Base may mga kakulangan man sila. And check naman karon sa probinsya nga mga balita, mga kaksyon, kung kumusta si COVID-19 didto. Kabay pa nga tayuyo na nga naganubo, balik naman ang aton sini nga sitwasyon. Pasalamat kita sa aton sini nga mga public officials kay naga-ideya sila nga mapugnan ini paagi iya sa pagpangayo sang
mga pabor gikan dito sa National Interagency Task Force. Ang sa mga balita sa nasyonal ti kagabi, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon may ara sang address to the nation, no? Address to the nation sa diin binanata ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga nagakritiko sa COVID-19. Hambal ni Duterte sa style bulok manang inyo ha, no? Si habalya sa piyak nga padayon iya nga pag saka sang kaso sang COVID-19, ang iban nga mga kritiko ya inuwang man sa pagresponde ko, no? Una na diri nga nagkritisar si Vice President Leni Robredo sang vaccine mo. So no, kay Robredo dapat masobra 250,000 a day ang mabakunahan sang Pilipinas para malabot ang 70% nga ginapalayag sang World Health Organization, ang aton sinay 70% nga population mabakunahan within agod nga hindi na maglaptagid si COVID-19. Ang pamangkot dira din ta bakuna kay way man gani bakunang Pilipinas di gasalig balang ta gani sa donation. Ang iban nga balita kagabi with the President Aksyon, may ara man siya sang ginmention ini may connection iya sa pila ka mga OFW nga may ara sa pagdilatar sa pagwa sang ila sini mga RT-PCR test. And ang iban nga balita kagabi with the President nakafocus ini siya, no? Sa mga problema sa pungsod Pilipinas subong nga dapat gid naton hatagan sang pagtamod. Las 8:11 na sa aton sini nga pagpangalagad pakaronan tang iban nga balita sa nasyonal kay grabe tod ang mga lockdown dito sa mga barangay sa Luzon area. Ang mga ginapatigayon last year nga mga checkpoint, no? Subong ginhimo na naman liwat. Ilabi na gid sa most affected iya nga mga areas dito sa Luzon. Kahapon daan sobra 8,000 ang positive around the Philippines mga kaaksyon. Butang tabi nakakontribute abi ang Western Visayas ang 150 didto gidya sa ilang pinakadamo kag ang Region 7 nagaduging man. Ti amo ni nga dapat kita mga kaaksyon kung may mga pamilya kamo dira nga pamilya kamo nga manugpuli diri sa aton, and then naga-monitor kamo diri paki-advise lang before magpauli sa puloy-an kung pwede pa lang kay tiway pa man mahatagan tsansa ang ginaayo sang aton sini mga local government nga moratorium. Kung mag-abot sila diri kundi sulhay ni sila magpauli na mo based sa Unified Travel Protocol karon nga ginpagwa sang gobyerno. Kay pwede na sila karekta pa uli basta may ara lang sila sang negative result sining RT-PCR test within 72 hours. Kung pwede pa lang mapaswab test nila abot diya for free malang na sa probinsya. Oo, kag maghulat-hulat antes magpauli sa puloy-an isigurado nga tiway gid sila sang may naginabatsyag. Aksyon Radio. Las 8:12 na sa aton sini nga pagpangalagad RI, no? Nagkuan lang kita sinadiri, nagtumar lang kita sang interest sining nasabit nga balita diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Kay ti hindi man matago sa aton sa bayanihan to, no? Naintindihan nyo ning bayanihan to, ginpalayag diri nga ang mga pamilya nga may ara sang nagpositibo mga kaaksyon kag na-lockdown ang ila sini nga pamilya, may ara sang batunon nga 6,000 pesos ayuda gikan sa gobyerno. Ginatawag ini mga kaaksyon, no? Ang wala sang trabaho, way kagwa sa ila sini puloy-an, mga low-income families. Pero gusto ko lang klarohon na bisan may positive ikaw dira nga pamilya pero medyo may ara man kamo sang gihuon iya, I understand hindi man basta-basta nga hatagan man kamo gilayon sang ayuda. Syempre may mga assessment nga ginahimong aton official dira, no? Kun way waay ka nagiti amo ni sila. Amo nga ginatawag sila mga low income families mag-aksyon sa syudad sang Bacolod. Suliton ta sa idalom sang bayanihan 2 napalayag dira nga may ara sang 6,000 pesos financial assistance ang mga pigado nga pamilya nga gin-lockdown bangod sining o gin-lockdown bangod may positive sa ilang nga miyembro bangod sining nasambit iya nga si COVID-19. Nag-umpisa ini sadtong Setyembre 11, 2020. Hindi ko gini malimtan
Kaya ti mga balita sa nasyonal, way ko niya ginapabayan, ginatutukan ko niya ang mga balita sa nasyonal, binagid mga dalagko nga balita. Now, diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, nagalaom kita nga damo giri sa makatilaw sang size mill. Because nga damo dia pigado sa aton mo, prangka na nga istorya. Hindi man aguro matago sa inyo nga damo pinpigado des Bacolod kag Negros. Tapos nagpalasitive pa ini sila. Kundi amo ni ang tuyo nga matabo sang aton sining gobyerno, mga ka-aksyon. Kahapon sang hapon o kung sang kaudtuhon, may isa ka taxi driver nga nagahangos-hangos saka diri sa Aksyon Radio, taxi driver ha. Kag ginpangita ang mga taga-Aksyon Radio, most likely Aksyon Dale Salazar, assigned ini sa Bacolod City Hall. Ang paglaom, sining taxi driver, nga mahangpan niya kung ano gibalang sitwasyon, sining 6,000 pesos nga financial assistance, halin sa gobyerno. Suliton ta halin sa gobyerno, hindi halin sa bulsa sa mga politiko, tadakag mga opisyal, ha? Aton ini tax. No? So, nagambal din yung taxi driver nga wala sila kahibalo na taga-barangay Takuling siya. Ang iya bata sadto nagpositibo sa COVID-19. Kag nagpangayo siya sang updates regarding sining nasambit iya nga programa. Imagine mo September 11, 2020 sanggin mag-umpisa ini. Kahapon Marso 22 na. September, November, Disyembre, Enero, Pebrero, Marso. 6 kabulan, Aksyon Hands. Ang ginhimaw sa aton reporter diri nagpanawag sa kay Madam Pasita Tero, pinuno sang DSSD diri sa Bacolod, nga may ara sang puder sa paghikutar sining mga financial assistance ngayon. Ang sabat ni Madam Tero diri, wala nakalabot ang syudad sa deadline nga Disyembre 18, 2020. Setyembre, Nobyembre, Disyembre. Butang tabi duha ka bulan ang palugit abi, no? Ang explanation diri ni Tero, mga kaksyon, nga wala sila nakalabot sa deadline Disyembre 18 sa pagsumite sang dokumento matapos nga pila kuno ka mga barangay nga sang mga benepisyaryo nga pagkatapos sa sang Paskwa o kon bagong tuig in-extend pagigani ang bayanihan to nga ini may barangay nga way kapas. Dugang pa nga ginpasa nila ining deadline sa regional IETF. May ara sang way gid nakalabot didto, mga kaksyon. May mga resolution nga gina-endorso ini nga ginahimo. Ti ang iban bangod wala gid makasumite, mga kaksyon, wala na subong sang paabuton pa nga 6,000 ining mga pamilya nga may positive sadto. Sa pagkasubo man, no? Pero ginpalayag ni Tero, diri nga may ara sang pamilya kuno nga nakabaton 3,000 financial assistance kag 5,000 man. Ina pundo, may mga pamiyara gin man kuno, pundo ina nga nakalabot man sa ila. Pero kumusta to yang iban nga wala iya nakabaton? Ang punto tamanang kung wala nakasumiti abi, like for example, abi manog deadline na gid. Di tagidi pwede panawgan mga kapitanes tanla di kag i-remind amoy mga abi sa kuon tani kinanglan tani hatag sa ila. Oo, naga-remind gid man basi simple lang pag-remind basi lang piliton ta sila kay ti para na sa ila mo. Di ko magpati Aksyon Hands nga ini mga tawo nga may nagpositive nga pamilya, hindi magpasa ngalan kwarta yang kulang subong. Kwarta yang kulang subong, di ko magpati. Ambot ko nanugid yang nahitabo, sini abi panugid nila kamo sa gusto bla para hindi ta maghimo tanga ni. Kay nga aman, kwarta yang kulang subong. Tapos do basulon ta pang tawo nga way nakatag sa mga ngalan nila. Di ko magpati kay ang tawo ginabantayan subong kwarta. Kung paanong ayuda nga mga labot sa kabuhi nila bangod sining COVID-19 nga problem ngayon. Maybe guro ba ano man may kakulangan sa hikutar dira agon mapasa to sa region o kung diin mga concerned agency ini.
Dapat buliligan tani di kay pawalaan talang iya kun way lang. Way ka mo yung intensyon nga magbulig sa publiko, mag-inamo sina. Public service man ayhan. Pero dali gid lang. Las 8:19 kay nga may isa ka konsehal sa Bacolod nga gusto man maghatag sang komento sini. Try na to lang buton si Councilor Wilson John Gamboa this time mga ka-aksyon kung anong iya sini nahibalan regarding sini. Kag mapamangkot naton basi makabulig pa ni mahingagaw pa ni anong pwede total public official man siya kay para ang iban nga ti subong ang akon titulo ganin sa nagapaabot nga why nagid sila sang paabuton tikon why gali kahapon nagsaka ding taxi driver kay nagngonsiho action hands why gid siya namang galing ang 6,000 why na to Disyembre pa to gali na tunaw. Ti subong Marso na way gidya ni hoy kag nihay. Nga hoy, mga yudi punggol kamuda ang nyo 6,000 way na to ha. Way gid. Hindi kita pwede makapagwa da sa mga information da action doors. Dito kay at kay Councilor John Gamboa. Why gid tada sa mga press releases abi? Kapoy kita magpa-inform sa radyo, sa publiko, abi, or TV, newspaper, dira, or pabalo sa mga barangay kapitan and the channel man to sa mga purok president, abi nga, muni. Why na tanisang 6,000 nga batunon, ho? Aran action doors? Why na tasang 6,000 nga abuton, di? Di kun wala sumaka, gali kahapon ding taxi driver, gahulat lang siya sa hangin. Why gid? Busos ko na nung maning mga tao sa man ka mo iya ka ulo obra nga do tinamad maning obra nyo. Di niya pwede nga mag-inamo sina. Ang pamangkot ni sining balasulon di. Dara basulan pa di ang mga tao kag ang barangay nga wala nakasumite sa ngalan. Tikon porsigido gid abi kita sa trabaho ta. Kay ti kinanglan nga magbuli kita public service man kita ayhan. Way tagi niya ma-force ang mga barangay kapitan nga dasiga nyo da kay malate kita, hindi ta karon makapasa sa ngalan sa nasyonal o kon sa region, hindi ni karon katilaw mga tawo tadi nga nagutman kay nagpositive pamilya nila na lockdown sila, hindi gina pwede nga mahimo ta. Mabudlay gina himuon ta. Kanugon sa ngalan ta nga public office, public trust, public service. Tapos kakulang kakapigado sang performance nato niya sa simple nga pagpasa sa ngalan. Online sa Hotline. Sa aton siningalin niya, we have Councilor Wilson John Gamboa. Sir, good morning. May naga, Sir Bryan, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may naga. Halin pa kagabi, nagatingkad ni nga kon kilay kag dulunggan sining ulo ayuda nga 6,000 nga ini Councilor. Nga way na nigali ni Hoy kag nihay, Disyembre pa lang lipong na nigali. Ti kahapon may sumaka di nga taxi driver. Way gid siya kabalo nga tapos na ning istorya sang 6,000 kay way kapasa kuno ngalan dito sa region ang syudad sang Bacolod. Anong imo sini nga komento regarding sini basi makabulig ka sini sir? Paano tani ma-process basi mahingagaw pa naman ini Councilor? Nabasahan ko na ang kahapon man nga report sa Aksyon Radio. Pinabalay ko sa buong Sir Bryan ang isa ka resolusyon. Ipasagot ko ni Boss Naglaw, sesyon namon. Pag nabasa ko gidman na ang detalyado nga rason kung nga wala nilang natagaan ang aton ng mga positive 19 COVID ng mga beneficiaryo kung kahit makabaton sang 6,000. No? Now, ang tinor na lang Sir Bryan sa aton nga resolution, pangabayon na lang nakon ang DSSD paagi sa opisina sa aton nga mayor nga tagaan sang assistance ining mga nagpositibo sang COVID-19 na kung tani makabaton ining sangsat o sa rason nga wala din natin napunggan. So, parahan na lang inimigla sang among assistance ang syudad ni Araman no may pondo man ang syudad. Ini dalawa kapangitaan na lang din natin paagi nga mabulikan ang ining mga beneficiaryo. Ito first
term pa malang, first quarter pa malang ka sa siling nga tuig. Damo pa man silita nga pondo, kasi nga managapot. Kung mga needs ini, immediate ini. Kasi nagbigdal pa ganit nga tuig. So, papakitaan ka medyo sa syudad, may pondo man ng syudad. So, kabay pa nga, matagaan din natin sila sa mga kita. Mayo gid councilor no kay naka-mention man ni gani si Madam Pasita Tero nga may pila ka mga pamilya nga nakabaton 3,000 tubtob 5,000 gid man from the city of Bacolod, pero ti kumusta to yang iban gutom man ni sila mo kaagi man ni sila lockdown man tani kun way gid man na labot dito sa region abi kag nakabaton ning iban ialalangay na lang kun tani tanan-tanan di ka councilor so okay gining resolution mo. Yes, sir. So, muna lang imo ta. Alalangay, that is the correct term, Sir Bryan. Kita lagi, dahil ba ito wala natin kuha sa national local, may harap man na puntong hindi parar kita sinaga sa ila. So, pagmanta, papanaugan to ni boss ng ambong resolution, kagkabay pa ugdan din sa atong mga kaugdanan na ano na lang na, solusyon ng ginapagita kasi mo nga mabuligan hindi ng mga beneficiaryo. May ara pa man guro pondo na pain para dire councilor dira basi mapartinisiran pa man dira sa Bacolod naton dire. Yes, kada ko pa sa pondo ta. Ara pa lang ta sa first quarter ng 2021. May pondo ang syudad hindi na ko nga magpating na wala kita pondo para sa inyong mga bilik. So meaning ang imo sinibot silingon nga kwaan tang pondo ta na intended for 2021 na yan sini nga tuig na. Yes, that is correct. Kasi hindi na tuig na pondo. Ano paglantaw mo diri man nga do ka pigado sang performance ng DSSD man do hindi haungalan do di ka papasa to sa region ano sitwasyon. I don't know lang akong I don't know, I can only assume Sir Bryan na look no overlook. I will give them the benefit of the doubt. Balokante. Kasi ang DSSD, puno na din man sang trabaho. Alapit pa nun, damo naman na sila. Kasi na lang, tapos na to. May pundo nga may nabili. Kapag may ara, din man tapundo, buliganta na lang. Palalangayin na lang nato na. Sige, amo mala ng aton councilor pero ulahinon ko na lang pamangkot kumusta to maglibot mo sa mga dalan di sa Bacolod abi tapos may resolution ka naghangyo sa kay Engineer Jaime Habiliana nga lantawon ini mga dalan nga mga way tapos ka trabaho nga dapat tapos naman councilor. Ang sa pahin sa DPWH, hindi tagaan nila, padalaanan nila yung sulat ang mga kontraktor. Short of reprimanding pa ganito, pwede dina-remind niyo sila sa ilang mga ulubrahol, sa ilang mga back-job, failure, wala nila din butangan sa mga restructurized. Pinari naman, may kapon na glaw, may napatay naman ta. Sa gina? Yes, so dapat regular inspection din. Kung ang city engineering office niya, wala pa sa medyo padala sa amon sang explanation. Pahil sang ilab lang ang mga binakbakanay kaga nga obra na nagatululungaw lang daw uong bala. Yung subungo, may nakita naman totoo, bago naman silang naging bakbak to, bago lang natapos na dalan, dala sa may saluan. Bago lang din simento, yung bakbak naman nila. Okay. Pero ulatod na, tamo na lang na siguro, may isa ka kontraktor na nagreklamo, kaya nakita niya nga ang dalan nga may mga cracks din kamunan lang nila sa asfalto. Kaya, kuwanin niya, dako ka kontraktor, siling niya, daw ginapanabunan lang nilang ilang kapaltahan. Taguon mo bala, kasi hindi na magdugay. Siling niya, ang asfalto na kung may diferensya ang pag-ubra nila, tapos taguon mo lang, kaya butangan mo, tapalan mo sa asfalto. Support silang dalawa, hindi na niya maglawig na amo nga inubrahanay. So, kausyaw, inubrahanay. Ay, sus. Grabe, ayun din ang asfalto nila. May mga cracks, may mga buho. Hindi na niya maglawig ang asfalto. Kasi
ang base mo nga daan, ang dalo mo nga daan, may problema na mo. Aha. Sige. So, another rate of money. Aha. Sige, balikan ta ka counselor sina sa sa lain nga program abi no. Iexplikar ta na liwat parti sa mga Yes, sir. asfalto Yes, sir. nga ina counselor. No, kay oras ko medyo kwan gid. Anyways, thank you gid counselor. Good morning. Salamat gid. Mabuhay ka, sir. Madamo ka salamat, Sir Bryan, kag may aga. Aha. Aksyon Hotline. Sadya man yung parti sa DPWH pero dali gid lang masadya ni kay Aksyon Henry yo. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Sir Alex Montesa. Thank you, Gid. Athia Kim Iriman Araman. Alex Montesa, Sir Bryan, good morning. Monitor lang anay sa ibong programa. Andrew Anites Araman. Bilin sa Lao. Yo di Torta de la Peña Barbecue. Sir Bryan Morden, may aga upod ko Lola Turing. Sa imong programa. Thank you, Gid. Christine Minies Villalubos, good morning Asumbray, good morning man sa Energy Fans Club kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning Asumbray. Monitor your program, happy listening to my office mates. Thanks for the current events information every day. Keep safe and God bless. Protect all of us against pandemic. Yes, God bless. Praise the Lord. Homa Lumina, thank you gid. Riaglo Ornalde Mijay, salamat gid sa pag-monitor sa Hong Kong. Martin Aliling, salamat gid. Rafi Libran, thank you gid. Yodi Torta, may aga sa pamilya de la Peña sang barangay in Claro kag sa pamilya Quezon sang Hacienda Santa Teresa, Pukatod, Binalbagan, thank you gid. Angela Liarte gayon dato. Good morning Asumbray, listening always Bangga Tutong, Barangay Filisa. Virgo September, good morning. Jocelyn Liboon Dispoho Araman, Ortega Ribatado, thank you, Gid. Guillermo Clarito Aksumbray, Maniro Tapispis, abi ko Maniro na lang ta mga tike. May agalin sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra, upod naman ang bugos nga pwersa sa imo nga programa. Daghang salamat. Si Maria Cecilia Pitong Lauzon, Malan, Araman, Guillermo sa pamilya sa Lodares, Catige, Sarapio, Trinidad, Lantijas, Estrevillo, Gabituya, Nabor, Mogar, Rojo, padayon lang nagaupod sa imong nga programa. Madamo gid nga salamat. Juval Trinidad, good morning and God bless always anyone or everyone. Sir Aksyon Bryan, greetings to Aksyon Radio Bacolod, the number 1 AM radio station, and to all your viewers, listeners were monitoring live from Cabancalan City. Eric Sumpay, good morning. Nene Dacomos Alisna, thank you. Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, good morning. Nagapangagda pamahaw, thank you, good. Nervin Manaay, good morning, Aksumbray. Watching live from Barangay Tangob. Happy listening lang to sa mother ko nga permigid gapamati daw hindi na ma-off ang radyo sang monitor sa inyo station. Salamat. Brandon Loxin, ang mabudlay kay damo nagid sang gakuha nga corruption diri sa aton pero damo man Japon gadampig sa mga kawatan kay benepisyo sila lang. Good morning Alex Fuentes, thank you good sir. Piper Persley, waay kwarta, wala tuong project, wala untat, hindi nagkadto ang kwarta, may ngalan na ang problema, layo sa luwag, kung lapit ka sa luwag, ara ngalan mo. Ay te. Jocelyn Song Comedia Araman, Angel Rico Perto. Good morning, Aksyon Bryan Morden, watching live from Woodside 1. Always good, ga-monitor sa Aksyon Radio at God bless and halong. Rene Kasaklang, nugay na madalan sa politika. Ano ni man? Hindi ko ka-intindi. Sherilyn Oro Javier, naga-monitor man. Raymar Biranio Lingoste. Good evening, good morning, Aksyon Bryan. Watching live from Hagimit, La Carlota City. Keep safe and God bless. Nervin Manaay, correct gina Aksyon Bryan. Ang barangay naman ang nabasulan sa ila lapses. Early December 2020 pa nang pasalig nila sa mga family nga naka-sealed off tungod sa COVID-19 ang mga tao. Ang sagay balik-balik man follow up sang barangay. Gani, tao pang basulo nila, iya trabaho na nila.
Lipong, good morning, Aksyon Bryan. Monitor lang kami dito. Elma Lusok, Polidario, and retired Major Paterno Turalba. Wow, thank you, good. Alfredo Sapa, good EM. Aksyon Bryan, pwede na pasabton ang may violations. Maybe complaint to ombudsman. Pwede na palaboto. Pwede gina kami mga hasla na din nga mga nagpalasitive. Pwede na palaboto sa ombudsman. Pwede reklamo na sa kwan gani mo. Mga sa kwan sa ano nga ahensya gani, DILG, pwede man. Jen Oisiser, salamat gid. Julius Rainer Istares, thank you gid. Teresita Lavadia, good morning Aksyon Bryan sa Abon sa Tangob. Pagkabato nila sap dayon pungko sa panahuran. Kaghalin sa pandemic hasta subong wala untat ang bulang face to face pa na. Kag may positive pa di ambot kon ginpang swab nila ang mga relatives sina. May ara di sa sulod barangay nga sige man lang report ambot ko nabalaan man na ni Kap Noli sadya ginang obra nyo da sigihan nyo gid. Noel Amar naga-monitor sa Minnesota, America kag si Madam Vanessa Mayo ginagreet niya. Good morning, Sumbray. Padayon lang upod sa imo program. Watching from Minnesota. Hello to Kelly Jelly sa Arizona. Thank you, gid. Sharing likes and done, Sir Bry. Salamat, gid, Sir Noel. Rochelle Evangelista. Sir Noel, Sir Bry, tamiyo ko akon utod na si Mickey Amar or Mikey, no? Depende. Kay Family Grandiza. Kay Ami and Susan, especially kay Tuto Sam. Pilton Lipura, Aksyon Bry, monitor sa Pasay City. Teresita, please regards lang na kay Beth Gamala and family, especially to Father Bong Gamala. Alright. Igod Aguanta Maria, puro team rin ang ngalan. May aga watching here sa Kabuyaw, Laguna. Marisa Blom, good morning, Aksyon Bry. Ask lang ko tani kung ano ang requirements ng IATF magpabakulod to Cebu. Kay idulong ko ang lang hinablos ko kag mabalik lang ko dayon. Salamat gid. At isubong RT-PCR test na gid man lang kag inang espas. Oo, do backtrack na ba lang. Why na gid man sang iban pa ginapangita subong RT-PCR test kag imo sini nga identification. Pero kung bakulod to Cebu, I doubt ko may biyahe directly kay do subong prohibit pa. Oo, prohibit pa. Labi na gid kung halin ka sa Cebu pa bakulod, medyo mabulubudlay. Rosila Grandia. Good morning. Pag-greet naman ng happy birthday to my sister, Josephine Grandia Celestial. Josephine here, 34th birthday. Di na to siya. Virgil Pinda, Aksyon Bry, good morning from Celine Homes. Nigihapon, halong ha, and more. God bless you always. Salamat. Al Vicino Tenorio, nag-monitor man sa Iloilo. Si Sir Helmon Garbanzos, good morning, Sir Bry. Stay safe lang kita tanana. Di na gid mapunggan ang mga infected diri sa Manila. Hi. Abi nila drama lang kakatabo, hospital di crowded na mga na-confine. Grabe na. Nuwami Jimenez, Irene Ganti Juanites Pitua. Okay. Ari naman ang mga negosyante nagsinulod. Thank you again, Sir Noel. Greetings. God bless. Be safe dira sa Canada. Sige. Ma-relax lang ko gamay. Balik ko dugay ha. Las 8:38. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa
sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba
at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, Standard time, las 8:48 na. Nag-konkuanda siya. Pabalik sa aton sining pagpangalagad mga ka-aksyon. May aga lang kay Mr. Roxy. No? Salamat sa pag-monitor. And si Apulia Blam, good morning, Aksyon Bryan, pamatigid kami di subong, idol kagin ni daddy ko. Kagda paki-shout out lang pinilangga ko nga mami, naka-celebrate sang subong sang iya birthday nga si Marisa. Salamat gid sa pagmonito. Happy birthday dira, no? Si Novi Valencia Subaldo, good morning, Aksyon Bryan, greet ko lang. Pamatigid kami di subong dagil lang, hanggagalumpat siya, no? Si mama ko, Titing Valencia, kag sister ko na sa NSW Australia, di na tuman, Australia, family Wenley, Jonah, and Ashley Fernandez. Salamat, gid. Sabad isang negosyo ni Blocky, gasampaw siya. Thank you, gid.
Kelly Jenny, good morning man, Aksyon Bryan, and all members of EFC, kag Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral, kay Madam Vanessa Mayo of Minnesota, kag ang family dira sa Pandanon DSB. Salamat gida. Marilo Travilla Katinoy nagamonitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Karon sa gabi, try naton nga malambot ining isa ka driver nga nagareklamo sa isa ka emission center diri sa Bacolod. Kay magpa-emission kada kadto abi according sa iya. Do hindi kapag emisyonon kay ang hambal damo na ang nakalinya do kadamo na gid dati normal malang guro kay ti pandemya subong mo base by appointment man ni sila. Pero okay naman lang to tani. Pero may ikog ang hambal sang taga-emission center. Siya pwede ka namon pero pwede ka namon akomodahon sir. Basta dire ka lang kuha insurance mo. Na ano ng inyo doon din na demokrasya niyo na komunista na ng inyo Bryan. Na ano tagsa ta may arasan kaugalingon nga insurance mo. Akomodahon mo emission kung makuha insurance mo tinunto naman ang inyo iya. Lawagon ko lang ni ang emission center nga ini kon mag-goods na kami nga duwa nga mag-interviewhan ay. Pero subong hindi lang anay kay basi umatras man siya bala ko di mabutang tan karon sa ital-ital. Oo, siya gid mismo nga ton pahambalon gid para sure, no? Kay daw damo ni nagakwandi sa emission center nga ini. I don't know lang kung may pulisa kita nga dapat kung dira ka magpa-emission, dira ka man makuha insurance, do why man guro na? Why man iguro man poder ding LTO kiti private entity na ni sila mo, no? Ila niya negosyo. Out na ding LTO, ila lang ini katuntuhan, no? Katuntuhan lang gining ila. Si Biran Nene Rico naga-monitor man sa public plaza sa La Carlota, Vivian Pondales Gumban naga-monitor man. Las 8:51 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Now, may isa ka isyo diri sa syudad sa Bacolod. Ining partiya sa RT-PCR test mga kaksyon, no? Whether we like it or not, COVID-19 naga-exister. Kung may mga tao man nga wala nagapati sang COVID-19, ti ila man na iya, no? Ila na iya puder, way taya kontrada. O galing mapati ka man kon indi, daway gid man taya perdihon sini mo. Kung magsunod ka lang sa ginatawag nga health protocol. Why gid problema? Now, sa nagligad to sa probinsya sang Negros Occidental, may ara to ya sang mag-asawa nga nagkaladakpan nga nagbinutig kung diin ang ila sini nga origin. Amo gining pagwa sang kuano sang UK new variant nga inibla, UK nga ini nga virus. Sila nga duha halin sa UK. Pero pag abot nila diri sa probinsya sang Negros Occidental, ay, nagbinutig taton sila ya. Tinadakpan ng gihapon. Tiway sila mahimo. Ang ginhimo nila, pangayuan nila sang patawad ang sala nga ginhimo nila. Tikaron, kung nag-positive to sila sa UK variant kini or ano nga mga virus nga ina, kundi disgrasya, una nga disgrasyang pamilya nila, ikaduhang komunidad, tungod sa ilang kabutigon. Nga agin abi nga magpulo panago, kundi ng origin, kay para man sa inyong benepisyo, para man sa inyong kayuhan. So, ginpatawad, ato, di buenas, lang kita ka may gobernador, kita nga mahumok ang tagipusoon. Pinablang din na gusto ya pabudlayan pagid ang tawo. So, ginpatawad, gintagaan, tsansa. Pero tikon may collateral to be karon nga damage na tabo. Hindi problema, gin kita. Now, diri naman sa syudad sa Bacolod, may ara nga gin-confirm mo si Councilor Cindy Rojas na may nagpeke sang kinatawag RT-PCR result matapos sa gin-verify ini sa Bacolod Emergency Operations Center. Mga kaksyon, isa iya ka returning resident iya ho, nga taga-barangay Takuling. Ay nano man nga sitwasyon nga apilipikion tani iya man. Do hindi ko maintindihan kung nga akinahanglan ta magbinutig ka maghimo sang kaangay sini. Kiti kabalo kita subong iya, kahapos magubra iya sa mga papiles action hands.
mapiki na ganing mga ID mo. Ina mga plastic ID, subong piki o na yung kadamo na sa mga sagad, subong sa mga editing. Aksyon Hotline. Oo, piki batasan, piki itsu. Aksyon Hotline. May ara piki sa Facebook kay paglantaw mo sa pipi niya, kagwapo, kagwapa. Pero pag tinabuay nyo, do madalagan ang gamitin. Aksyon Hotline. So, mo na yung piki ay subong. Pero okay lang niya. Okay lang na maintindihan tanabi kay gusto makauyab abi, no? Pero ining RT-PCR test i-fake mo, kag kun man problema abi mga kaksyon, ang kita mo naga-monitor subong si Barangay Kapitan Lady Gles Gonzales nga pangayo sa sangalan sa returning resident nga ini nga taga Barangay Takuling. Aksyon Hotline. Taga Barangay Takuling taga dira pa naman ang aton Vice President nga ining Vice Presidenta way ini nga pabaya kun COVID-19 ang paghambalan bati man ka muguro. Puwerte niya kabukal siya during the time nga grabe iya si pandemya nga attack diri sa aton. Aksyon Hotline. Hindi nato ni tulirahon. Hindi nato ni pagtulirahon. Kag in fact gani ang opisyal sa Bacolod si Vice Mayor Elsen Familiara nagpalayag. Dapat ya kasuhan giniya para madudla. Kay kon hindi ni pagkasuhan, kay kon ay action doors, kay kon hindi ni pagkasuhan mga kaksyon, Aksyon Hotline. kay kon hindi ni pagkasuhan, ti basi sundon-sundon man isang ibanda, kag maghambal sila abi nga, why man to ginkasuhan gini, okay man lang. Ginpatawad man lang to. Aksyon Hotline. Sundon ta man niya, basi hindi man ta madakpan. Kung madakpan ta, tinghayo man ta patawad Aksyon Hotline. Kung dito ka pigado, gaaway tayo subong niya sa virus nga hindi mahangpan mo. Actually, ining virus nga ini, monster, ini kaway takita kung anong sitwasyon sini. Basta-basta na lang yan nag-igo sa lawas ang tao kung may ara sang tao, dira nga natupad ni mong career siya, ilabi na gid kung may mga travel history siya. Aksyon Hotline. Ang lain, pagid gani, diri kay inang may mga local cases na kita diri iya, hindi ilahog-lahog. Tapos kung naglakat kasi mo nga ibang nga lugar, RT-PCR test mo fake. Aksyon Hotline. Imagine mo na kung ano nga problema madulot mo sina. Hindi lang kay sa imo kaugalingon, kundi sa iban pagid nga tawo. Amo wala na mo, kabalo kang Bacolod, subong ginhawa naman gani nga paninguha para masustain taning nubo nga kaso ni COVID-19. The same man dito sa Negros Occidental, sa province naton. Aksyon Hotline. Tapos himuon taya katuntuhan ng aton sini mga dokumento. For what? Ano ba nga rason, abi? Para na lang gid sa inyo kahapusan, pero way ka mo kapaminsar sang ka ang resulta sina pila ka adlaw. Aksyon Hotline. Amo na dapat hunang una-on ta. Kag kung subong may ara abi sa mga quarantine nga ini, kung galagas ka tiyempo mo, i-adjust mo I-adjust mo yung galingon mo. Kay para hindi ka magproblema sa imo tiyempo, karon imo ya diskartihan mo yung mga pike nga mga RT-PCR test para mahingagaw mong galingon mo sa muni na. Aksyon Hotline. Bibisan ako, pabor ko di away na pulo patawad Tistingan, kasuhan, para madudla man. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton siningalinya, we have Vice Mayor Elsen Familiaran, Chairman sang Interagency Task Force sa Bacolod. Vice, good morning din na sa imo. Yes, morning Aksyon, Bryan, morning sa aton listener. Natingala man kita sini Vice, no, may mga RT-PCR test result na kita iyang fake, and according sa imong pila ka mga statement, dapat kasuhan gid ini Vice. For what reason, Vice? Go ahead, Vice. Well, very dangerous na Aksyon, Bryan. What if kon positive na siya? Yes. So, manglato na siya. Why na? We are drain na ang coffers ng government. Gani man. Sobra na sa isa katuig. Damo na ito lessons learned. Aksyon, Bryan. Mhm. But we are committing the same mistakes. Correct. Sulit-sulit. Tao tig-agid. Ma-realize mo lang, inulsol ka kung ulihin na. Well, ini sila yung mga kuwan, ng mga cases niya gina-fake ang test results. Well, I think pailan isang AOC kaso.
So ikaw So that others, hindi pagsundon sa iban. Mhm. Dapat kapatigaan kami sila lesson, Mhm. Aksyon, Bryan. Mhm. Okay. So ikaw mismo, Vice, bilang Vice Mayor, Chairman sa ITF, nag-recommend gid sa EOC, ano? Nga dapat testingan gini sila para madudla man na Vice. Ilagay na himo nila. Pero tiniya nga collateral if in case gid man tuod, no? Sampulan kami sila, Aksyon, Bryan, kay sundon na sa iban. Mhm. Or basi matikal pa na siya niya nakalusot ko, ito blow yan sa iban, Uy, yan uy. mong imuon mo. Pwede gid na. Kag pabayron gid sang kung pilang penalidad sina kung may mga imprisonment inaabi ano para at least lang gid hindi na sila magsigi-sigi pa Vice ano. Well, ari kita sa, correct na siya, Aksyon, Bryan, ari kita sa health crisis na ginatawag. Mhm. And that one tawa bala ang ato national government ng utang trillions. Correct gid. But subong kung tawa bala back to zero kita. Mhm. So ang aton pinangabudlayan nangin useless. Correct. Kung the same attitude ang aton ginahimo o ang aton kung na kapoy, Aksyon, Bryan mo, kapoy katama. Correct na. So alitan nila ang mga law-abiding citizens, responsible citizens, alitan nila. Alitan nila ng ekonomiya. Ang pamangkot ni Vice paano niya na fake ini ano may mga kunayvan ini siya ano paano nakalusot amo nang pamangkot gid nga dako Vice mo. Well, dito sa Manila, di bantog na to sa recto eh. Kung sa Tanan-tanan ko pwede nila ma-fake. Alin siya, NBI clearance, LTO nga ID, hasta kuan mo. Exams. Aha. Tanan Aksyon, Bryan, mga fake na to sa recto. So, dapat sa investigation, mabalaan na kung ang nag-ubra, pati siya nga fake. Amin na dalon gid. Napiki nga, kuan, Thailand mo na kaso. Kaya sige mo na to sa Japon pang obra fake na results kung hindi mo siya pagdalon. May lang kay maid-id sa aton di si Councilor Cindy Rojas kag ang EOC man pinanawgan nila ti fake gid gali ka Vice no. Pero ti do hindi ko ma-reconcile ko galingon ko nga health problem na ni health pandemya na ni pero amhon ta paning ko galingon ta Vice. Yes, correct na, Aksyon, Bryan. Kaya ang halikan mo, hindi lang niya imulawas, hindi lang imo pamilya, bilog na komunidad. Pero subong ang Bacolod Vice so far do although nga dito sa Manila subong halata na man grabing pagtubo sang cases dito. Diri sa aton do na sustain the Vice no, do maayo gid ang resulta, naghagan-hagan lang gid. Well, Aksyon, Bryan, hindi tampaktan no. Ang aton cases subong nagsaka man siya actually nagbiga 25. Yesterday 11. And kuha na niya siya ng local transmission. So honestly to contain reactive din. Nag-react sa tungod kami nag-symptom siya. Then swab ka or voluntary release lang nagpa-swab kag nag-positive. Dahil nataka-surveillance testing mo. So I'm sure nga damo pag ginaga ang arada nga nag-positive. Oo. So, ang aton niya measures or ang aton borders, diri kita, kasi ang aton diri nga mga measures nga gina-recommend, why man gina-aprobahan si Babaw paglabot dito. Gani man, no? Ano pagidayhan kon kita dire kay gamay katamang cases ng Iloilo gani way man tugin baton Vice no ang mga ginaayo nga moratorium abi. Correct, ay man gin-approve tong ila. I think the same appeal na kay Gov Bong. So mas taas ganing cases nila tos piyak nga ilan kumpara sa aton. So akon niya personal nga assessment or prediction ang aton request diba si denied man na no. Oo. Pero Vice kay dito sa Iloilo gasaka gay man numero layo ikumpara gid diri sa aton. Kita diri magbaton sa taga Iloilo even do nga timiara kita sang nagligan protocol ta do kahapos naman lang gid. Subong the same lang gyapon despite sang pagsipa dito sa Iloilo Vice.
Well, honestly, Aksyon Bright ang AOC ng subong dandol dara. Okay. Mhm. Why na ko attend sa meeting. Okay. So, may data analysis kita dara or daily case analysis. Mhm. So, bilin talaga sa AOC ang assess sina, ang plano, kung ano mga measures na imuon kada. Yes. Pero people ulbaan man Gani na man. dito sa Piak na Island, ang ila cases taas, and wala ka measures na ginahimo dire. Kaya ko gadoubt man ko basing ini mga local case naton bla Vice halin ni sa Iloilo man ini gadoubt man lang kita kay ti why naman sa may nagasulod sa aton di nga halog halin sa iban nga province within the Western Visayas kita man lang dire kay kun halin ka sa Region 7 and Metro Manila ti hugot gid man katama Vice mo via eroplano kag barko. Yes, that is true, Aksyon Bright. So, basi na tunaan man na isang AOC kag in the next few days, basi may mga measures man ngayon mo. Pero, very alarming ang ila dito nga kaso. Yes, correct gina Vice. Purti gid nga pagsipa didto, no? Dito gani may mga hospital na nga near to inabalang nga ayo nga indi lang pagpasudlan sa Metro Manila, sa Iloilo daw so far daw ay paginman. Dire sa Bacolod Subong daw tawahay pa man ta sa mga hospital Vice, no? So far, sa imo pag-check. Ati gasaka man Aksyon Bright kay duwa man lang options mo subong mo. Mapa-quarantine facility kang iyasang government or mapa-hospital ka kay ang mga hotels wala naman daton. Yes, so. So, ang may kulokwarta, yaga pa admit na lang sa ospital. So, ang saka man na ang admission nila. Sige. At least may ideya kita. Vice, ang imo panugyan, labi na gid sa mga fake nga ini. Actually, na while naga-discuss ko before you, Vice, si ABC President Lady Gles Gonzales monitor sa akon, taga Barangay Takuling ining persona nga ini returning resident kay ini. Nagapangayo sa sangalan gani sa akon. Vice, ang imo panugyan sa Bacolod non kag bisan Negrosano na para ni sa aton tanan. Well, subo na tayo sakto Primero, okay lang to. Kay wala siyang expert sa to sa primero Even ang aton mga specialist, kaya why ito minabalaan. They don't know what to do. In fact, nago, man gani tanan. Subong damo nagka-lessons nga na tunaan. And I'm sure kabalo na to siyang aton hilimuon o kung himuon. So, ara na sa inyo dara. We can only do so much. Hasta man lang limited man lang may mo namon. Kabay pang padalman nyo na. Kag halong tagyapon. Ang ato niya vaccine niya bagwas ka sa tiyo ya. Ang ginpromesa nila third quarter puti sa unang third quarter kaya ang third quarter mo hasta pa ng September mo. Yes. Ang ginpromesa July, may mga May, July. So, dugay pa ni. And that Aksyon Brian, even kung na-vaccinate ka na dyan, may pa na siguro yes, correct. kung nalatnan ka kung hindi, may assurance. So, halong ta. Mayong aga. Salamat, advice. Mabuhay ka, Vice. Thank you, advice. Aksyon Hotline. Vice Mayor and Chairman sang Interagency Task Force, Action Hands, paki-off sang... Okay, sige. Thank you, Aksyon Hotline. Chairman sang Interagency Task Force, mga kaaksyon na Elcid Familiaran. Aksyon Hotline. Kaya mo na, kung siyang pasugtan niya, kasuhan. Hindi tani pag-itolerate ang kaangay sini nga mga attitude sa mga tao. Aksyon Hotline. Pigado gina iya, no? Pigado gina amo sina iya. Ano gibi ka dako sang imo sini chimpo nga usikan nga magkuha kaya sang RT-PCR test daw? Aksyon Hotline. From Manila to Bacolod, damo gid man toy managpiki mo. Sa Bacolod may ari ka damo dis Bacolod. Aksyon Hotline. Galing kay may mga katahap pa yang Bacolod nun. No, may mga katahap pa ning Bacolod nun. Ilabi na gid nga regarding ini sa aton health nga ini sa aton kaugalingon. Okay lang guro piki-piki. Onyo dura mga NBI clearance nyo, mga kwanda, bahala kamus kabuhi nyo da ang driver's license nyo kiti kamo malan niya mga problema plakadlaw pero ining party RT-PCR test nga kon carrier ikaw sang virus pag abot mo diri mang laton kay mo sa halos tanan-tanan
Basi damukulon ka sa mga tao da pila kadlaw magamuna. Aksyon Hotline. Oh. Kung may kagin may nagapati COVID ya imo na, pero please lang sundon tang protocol sa gobyerno. Kuno nang dapat ang ginaimponer dira sundon ta ina. Oh, ti subong. Kabay pa nga makalabot gid sa talatapan sang EOC kay silang may poder diri to file a case batok sining isa ka ROF nga ini, no? Nga nagbinutig. Aksyon Hotline. Depende sa EOC ini. Di ko na ako taga EOC, mahuya man tang lita sundon yung recommendation sang BC Alcaldita. Aksyon Hotline. Oh, testingan, para at least mabalaan niya nga mo nagli kabudlay nga maghimo tas ang tinunto. Aksyon Hotline. Isa naman tol ka tuig mo. Last year, do ma-tolerate ta pa, do mahangpan ta pa. Ang sitwasyon kiti nagasinala kita, ang pag-process, ang pasunod mo ni muna, ti 1 year na. Kumbaga hinog na yung utok ta kung dito maagi. Ano dapat ang himuon? Kumbaga kompleto na yung aton sining ideya kung paano mag-process sa mga papilis before ka mag-travel from origin to destination. Aksyon Hotline. Dito sa Boracay, Aksyon Hens, duro piki ito ng mga RT-PCR test to dakpan sa mga halin sa Metro Manila. Kita mo ni taga Manila, subong umusbong tong kaso nila kay mga tunto man mga tao to. Aksyon Hotline. Tipla ligaw sa tos Boracay. Mga fake ang iban to yaman nagaladakpan, dugay na eh. Aksyon Hotline. Te angay, kung ini nagkaladakpan, pasugiron man ni sila, kung di ini sa nagkuha to sa Metro Manila nga, dinapit sa rektoda, din opisina, nakamutoyang padlakan man. Aksyon Hotline. Oh. Purtino, diri sa Bacolod, hindi tani pagsundon. Mintinahon tani. Nga amo tani subong sulhay katama, kanami isang life na subong ikumpara mo to sa Iloilo, ikumpara mo to sa Cebu, ikumpara mo to sa sa Calawar Zone to, sa Metro Manila. Ang life tani subong ya, kanami isang kabuhi tadi, why kita ya as in nga daw nagasinala kita. Oh, may tigpipila nga nag-positive subong, may man kay ang iban dire, mga LSI, APOR, may mga local case kita jutay. Aksyon Hotline. Jutay katama kag ma-secure sila dayon. May ara sang lockdown ti ginagmay sa tagpila ka puluyan. Ti na mayo ginya nga indikasyon nga at least disiplinado nakita iya. Ti karon imbes disiplinado nakita na sustener ta ng numero nga kaangay sini galambot kita tag 20, 25, hindi lang maglambot sa tag sagatos. Tinuntuhan ta pangaton sini nga mga papilis da. Aksyon Hotline. Oh, check tani karon ang EOC kung anong tikang sang EOC kay may poder dire kay i-check taman kung anong tikang himuon sang EOC karon kay ang Iloilo grabing sipa sang COVID-19 cases didto. Te sa inyong ihibalo kung taga Western Visayas ka lang, from Region 6 ka lang, from Iloilo to Bacolod, wala sang grabe yang striktuhanay subong magsulod kani. Aksyon Hotline. Oh, gadaut ko basing iban nga nagpositive ni basi sa Iloilo halin bla. Na ano dapat ang tikang himon basi pwede ang Bacolod makaimponer sang strikto nga pagsulod from Iloilo to Bacolod, from Iloilo to Negros Occidental. Aksyon Hotline. Kay kon basihan naton ya ang mga nagabiyahe from Metro Manila, mga halin sa abroad naton, mga OFW, ROF ko na naman dira. Halin sa iban nga mga regions, Region 7, Region 8 o kung din dira. Hugot ka tama, Aksyon Hens. Aksyon Hotline. Do ka hugot dira ya pagabot mo pa lang diya sa may kwan sa airport iya ti secure ka na. Hindi kay mo ya kasakay sang iban nga mga salakyan kundi kasugaton sa mga banwa kag syudad subong nga personal nga masalakyan, although nga ti sa probinsya may ara to sang gamay nga paghalog-halog abi. Aksyon Hotline. Te ang Iloilo wala. ID, kung ano daw ay, sulod ka rin, Bacol Negros may lang. Okay lang. May ara man sang sulod stricto, pero lain gidya nga do siguro duhon ta. Aksyon Hotline. Last no bitre sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, balik ko dugay-dugay. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9:13. This May gabi lang kay Ray Mark Estares, diri kami di subong Aksyon Bray sa Q-Pass naman kag may oras kong kalang pwede kag mag border control gani man
Mary Tizon Araman, Alma Agravante Sabater, Riza Alvarez, morning Aksyon Bray, watching always in listening here in Minnesota, USA. God bless and keep safe. Fatima, okay, negosyo eh. Michael Singo Lamayen, good morning Aksyon Bryan, monitor lang kami di Barangay Alihis, greet ko lang si Mierna Loy Lamayen. Merly Gonzaga, good morning Aksyon Bray, and ang butig biblical sala gidna mas mayo nga magsugid tuod kay ang truth shall be set as free. Correct ginaya. Manugid ka to dosto ya. Bisan nga nakabutig, bisan nakapanugid ka bisang tuod pagkatapos daw lain sa buot mo. At least lakat ka kay kontra. Oh. Kontra mong imo ko galingon. Ay nako naman. Mga tao nga ini. Lito Dayap Araman, Brandon Locsin, pike nga presyuhanay sa NGC ya. Mayara da. Mayara dagle. Orlando Lopina sa Burnay. Thank you, kid. Rodilyn Alvarez Bayabado, Araman. Hosana Beauty. Ako niya, mga piot-piot. Nga negosyo niya. Kasaabad gini mo. Vivian Pondales Gumban, naga-monitor man, God bless. Baran Nene Rico sa Public Plaza San La Carlota. Thank you. Sige, ma-relax ko ha. Last 9:15. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Action Hotline. Las 9:17 na, Ligay Villares at Chivar naga-monitor live upod kay Ramon and Lucy at Chivar family sa Kawayanan, Talok, Bago City. Thank you, Gid. Si Yam taga Barge. Thank you, Gid. JM Navarra Ledesma. Thank you, man. Judy Florentino. Thank you, Gid, sa pag-monitor mga kaksyon. Action Hotline. May nga agaman sa kay 6324. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Way na kita sang igo pang oras sa aton nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa. Sa Aksyon Radio News Team, sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon na Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Henry Spulgar and Aksyon Elray Dotilio. Sa aton sini IT expert. Nangin ka partner taman Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini, sa Aksyon Bryan Morden, magilibatit na karon sa Aksyon Farming Line sa gabi. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyang. Good morning.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.